Sa Good Vibes, award-winning Bailes de Luces ang banwasang La Castellana mag-represent sa Pilipinas sa Talent Olympics sa Estados Unidos. May report si Romeo Subaldo. Ini ang patilaw kung ano ka makalilingaw ang Bailes de Luces o kung ang Festival of Lights sa banwas nga La Castellana. Agaw atensyon ang maduagon ng mga suga nga parte sa props kag costumes sa mga dancers. Makapila na ka beses nga nagdaog sa mga international competition ang bugal sa La Castellana kag Negros. Kag ang pinakauli amo ang Gold Award sa foreign category kag second overall champion sa powerful Daegu Festival sa Daegu City sa South Korea. Subong, magatiglawas na naman ang Bailes de Luces sa pungsod Pilipinas. Sa post ni Mayor Mayla Nicor, manggilimutan, iyagin pakita ang nabaton niya nga notice nga nakapasar ang Bailes de Luces sa screening audition para sa elite team kag maga-represent sa Pilipinas sa Talent Olympics nga the World Championship of Performing Arts sa California, USA sa July 2024. Congratulate sang alkalde ang tanan nga kabahin sang team kagin siling nga magapadayon sa pag-arangka ang La Castellana.